Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Caps on Air nga magadulong sang balita, informasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Caps diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Ilonggo Caps on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Caps sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Caps on Air! Ilonggo Caps on Air! Kagyari ang inyo mga Ilonggo Caps. Hello. Good morning. Welcome sa aton nga programa ang Ilonggo Caps on Air sa ika-30th episode na naton. Kabit tie up kita subong nga aga with Radio Ugyon DYS 106.7 FM. Yari kita subong sa adlaw nga Martes, Pebrero 6, tuig 2024. Sa ngalan sa aton Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, at sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, mangingkaw po ninyo sa subong nga aga ang inyong mga kabalikat. Ako si Police Corporal Erwin Magarso. Ako naman si Police Corporal Vicente Blusa Jr. Kakaupod nato ng aton mabaskog nga teknisyan no, sa subong aga, Patrolman Kenneth Ang. And of course, live kita nga naka-broadcast diri sa aton nga kabalikat Multimedia Convergence Center diri sa sulod sang Iloilo Police Provincial Office sa kalwa ni Dr. Ramil Oy. And of course, sa subong nga Martes, no, kabalikat Vincent. Yes, kabalikat win. Alam mo kita sa mga activities, no, kag subong man topiko, kag mga balita, kag impormasyon nga pagkadalon sa inyo sa subong aga. And of course, no, live kita man sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office with Santa Barbara Ugyon page. Yes, nagpasalamat kita no sa kaygunan nga makabantala kita sa mga police report no, balita impormasyon no nga nagakatabo diri sa bugos nga probinsya sang Iloilo no sa sining ginatag sa aton nga kaygunan sang Chief Executive Officer sang Radyo Ugyon Santa Barbara. No other than Honorable Mayor Dennis Superficial. Kagang aton nga station manager no kaya Sir Boboy Socaldito. Of course, sa mga kaupdanan, pag inatandra ng mga friends naton, kay Mama Zoila Cordero, kay Sir Genesis De Mejillo, ang ilaman dira iyang technician. Kadasig lang sang inadlaw kabalikat Vincent, no, Pebrero 16 na kag subong bulan sang pagigugma or Pebrero love 16. Pebrero 6, no? no? 6, no? Ma-advance si kabalikat wen ha. 16 na ng balko. Excited siya mag-Valentine's sa mga kauturan naton. Okay. By the way, ano gali subong nga kabalikat wen ang tinda subong sa Banwa sang Santa Barbara no, Martes sa tanan dira nga nagabulante no. Good morning sa aton tanan. Kamusta ang income? No, dapat siyempre mga expert na sa tawag naton bilang entrepreneurship no. Kabalugid magnegosyo. And of course, no, sa subong man nga gano daw ka no sang panahon naton ka Kanami. kanami sang tiempo. Nami sa tipo. Nga gaulan-ulan nga daw medyo Mapampaang. nga mapangpaang. Oo. Anyway, no, tani mas mayo gani kung kadamo-damo ang ulan, no? Nami. Oo. Nami ga init, ga ulan, ga gumgoom, ga talite nga dumabugnaw, nga dumapaaman. Ang guwa na kalokalo. Hindi maintindihan, no? Anyway, no, sa aton sining mga pumulyo dira, no, halong-halong gid sa aton sining paghulag-ulag sa subong adlaw. Yes. Sa aton sining pag sinerayo dira kasi siyempre sa pag pangabuhi man eh. Oo. Kasi siyempre may mga iban, may mga siyempre may mga negosyo. Kaya siyempre sa aton sining mga estudyante may mga klase man. Kaya hindi pa man wala pagyapon or bago lang balik ang klase halos, no? Yes. After sang series of activities man diri sa probinsya kag subong man sa syudad sang Iloilo. Kaya mo na kabalikat wen kung adlawon ng timo naghulag no, palitlet timo sa imong opisina daon sa klasehan mo, paoberte kagutok no, ang aton sining mga dalunon. So that is why sa aton sining mga motorista no, palihog hinahinay lang.
para nga hindi kita makasagaid, hindi kita makabunggo or kita man ang masagaidan. So wala kita ya kabalo dan sang iban kita ya galong may man nga mga kauturan naton nga wala no pati ikaw da kisa dalahig. So dapat mo na no halong-halong lang kita kaga reduce speed lang kita no kay ti speed kills mo. No although expert nga driver, masambal ka ti dasig importante kung may preparasyon. Pero ti susubra mo da ka dasig kung halimbawa kulpe lang may tumabok da. Way kagid hindi kagid kay ngagaw mabalintuwad kagid. Oo. Kag siyempre sa subong nga bulan sang Pebrero, Yes. nakasunod-sunod ang aton sining activities no diri sa Iloilo Police Provincial Office. Which is nga may mga bulanan kita nga daan nga mga ilikoton. Kag aton nagkaroon nga pagdiskusyonan no ang mga topiko naton. Angot sa mga proyekto no sang inyo sining nga mga Caps sa papanguna sa aton nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo. Yes, so by the way, no, good morning gid. Ginagreet ginaton sing sa kamayong aga ang aton sining Regional Director, Police Brigadier General Sydney Navarro Villaflor sir sa aton dira nga regional staff. Good morning dira sa aton tanan kag sa tanan naton Ilonggo Caps dira sa regional office no sa Camp General Martin Chufilo B. Delgado, Fort San Pedro, Iloilo City. Kag subong man ginagreet man naton sang isa kamayong aga. Of course, our very own Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo. Kag sa iya ti ayo no ang advisor sang Officers Ladies Club, Mrs. Lynn Grace Galas Palomo. Ma'am, good morning dira sa inyo. Kag sa tanan naton sining nga mga Caps no alin dira sa 1st District hasta sa 5th District sa probinsya sa Iloilo. Lakit ang duwa naton sining ka mga mobile force companies no dira sa banwasang Tigbawan kag Subongman sa banwasang Sara Iloilo. Isagid ka man namin nga Martes ang aga sa aton tanan-tanan. Kag of course aton sining nga mga live viewers sa subong aga kag sa aton nga mga followers diri sa official Facebook page naton ang Iloilo Police Provincial Office. May malapit na 50,000 naton ka mga followers sa liwat no. Thank you so much Ged for monitoring kag keep on sharing kag sa pag-like sa aton si mga programs kag i-share nyo man dira sa inyo sining mga timeline kag sa mga group chats ninyo kag sa tanan nga mga social media accounts ninyo. Yes, kag sa tanan nga nagaselebrar sang ilang nga kaadlawan. Happy birthday gid sa inyo tanan no. Kag kabay nga madamo pagkikita sa mga birthday. Nga gihatag ang aton sing mahal makako mo na ang aton nga pasalamatan. Iti sa dugang naman nga kabuhi iban makatulog ni nakbugtaw. Lusa kun ano man ang rason nga ti ambo na ambal sa mga kautoran naton sa mga katigulangan naton dira lang hasta iya kandila. Pero ti ikaw blessed ka kaysa subong adlaw nakabangon ka, mayo lawas nakaginawa ka sang fresh air. No, kag nakakaon ka. Very fresh. No? Okay. Amo na bala na kabalikata Vincent no sa subong at timpo na damo sa mga libre no. Sa gihapon no kay baliban nga wala sang libre ti ang hangin isa na nakadako nga no di ba nga libre nga ano naton kag dapat pasalamatan naton kada adlaw. Yes, kiti mambal katuod nga do mambal kay kisa basulo no bang Dios. Dula gid sang wala gid ko isang kayuhan bawti. Huya man ta no? Ang imo nga ginaginawa nga angin da ang mga pagkaon nga gina-provide simo sa mga tagadlaw. Mabal ka da ay ako man nga budlay ay ti kung bisan na budlay karong katingwa kung wala ka guidance hindi ka pag-i-guide sang Dios wala ka gid sang blessing. So muna no dako na nga blessing siya nga tagaan kita sang dugang nga kabuhi sa subong adlaw. So amo na no kinanglan naton life must go on no sa mga trials and challenges in life. Ito hindi man napagatag sa aton kundi ta masarangan amo na gani hindi iya solusyon no ang pareho sang iba natong mga kauturan siyempre siguro kulang lang man ni sa advice no kulang sa istorya or may outlet balang pabutyagan sa ilan na batyag so that is why gaabot sometimes sa punto nga tama kita ka stress so ang pagutas ang aton kaugalingon nga kabuhi so which is wrong no tandaan nato no wala kita sang right nga kwaon ang aton nga kabuhi only God lang gid. Kag sa mga luyag dira mag-participate sa aton sining nga mga topiko nga gina-discuss or may mga pa-shoutout kamo dira, pili kamo ka comment no dira sa aton nga comment section. Basahon naton ina while ongoing aton sining live program sa subong aga. Yes, gina-greet man naton siya kamo yang aga no dira sa LDD no. Si Sarge Alohado kag kay classmate Umilio no nga nagalantaw gid sa subong aga, naga-monitor sila. Together with kay Mama Jing Lumawag, kay Kate Lois no dira sa WCPD. Good morning sa inyo tanan naton nga Chief Parmo no kay from time to time badi naga-monitor gid Police Lieutenant Colonel Elsa P. Kunlo. Yes. Good morning Good morning dira kay Ma'am. Our very own no mapisan man mapagros no dako ni katawo no ang aton diri nga Chief Provincial Community Affairs Development Unit
Police Lieutenant Colonel Jojo Urbano Tabalok kag sabi bilog nga Picado family naton. Good morning sa inyo tanan. Kag sa aton sining mga topiko sa subong nga gasang Martes. Makigangot kita karon no, sa banwasang Sara, Iloilo. Yes. Makigangot kita kay Police Staff Sergeant Jethro Tolones regarding sa sining hacking incident kagabi dira sa banwasang Sara, Iloilo. Yes, no? Sa una galibog na ulo ko ano ang aking ang stabbing. Oo. Galaya kay ang aking labo, no? Ang stabbing buno. Bono. So at least nabalaan mo na ba kabalikata Vincent kung anong difference between sa stabbing kag hacking? Oo, pala mo unay tabo kabulare. Subong dan ko ang katamaron ng porsyon. Pag isa ati may Google na kita. So mo na do dasi kita kabalo. Pag sunod daw lipatan naman. So dapat ano man sulusuki-suki matan puto si Ibos kisa para hindi mata mag-inosente no. Kag sa dugang naton sining topiko sa banwasang Santa Barbara naman. Yes. Pakigangutan nato ng Public Information Officer sa Santa Barbara Municipal Police Station, si Mama Police Executive Master Sergeant Marites Dilay, regarding naman sa pag-aresto sa isa sining wanted person. Yes. At may araman kita nga mga or kabilugan nga mga narestado nga wanted person kahapon nga adlaw Pebrero 5, 2024. Yes. Kung pila bala ka mga wanted person ng aton sininga na pangsikop. Kaga siyempre magata kita sa mga tips no, fire prevention tips naton. Kaya siyempre sa subong no nakapadulong na kita sa bulan sang Marso. Fire prevention man. Apang may mga pila ka mga insidente sang sunog no nga nagaluntad man diri sa probinsya sang Iloilo. So bantayan nyo aton sining fire safety tips nga pagadulong sa karon. Kaga siyempre sa bulan sang Pebrero, bulan sang gugma or love month sa subong no nga February, narang Iloilo ako ng Iloilo Police Provincial Office sa pagpanguna sang aton nga Provincial Director with the support of our officers Ladies Club. Mayara kita nga paghiwaton sining contest kabalikata Vincent. Yes. O kung Ang ginatawag titulo, naton nga? ang may tigulo. Oo. Lovers Finest, the search for the ultimate Ano? police couple. Okay. Ulipatan. Okay, sa aton sining Valentine special sa subong bulan. Aton sining Lovers Finest, the ultimate police couple. So, bantayan nila kabalikata Vincent, no? Tentatively by next week makumpisa ng aton sining interview portion sila, no? Yes. Full week ni ba kabalikat wen? Oo, ongoing na or every day. Kada adlaw may couple kita nga i-cater. Oo, nga i-interviewon. Kagaluyag naton nga ibaluon no, kung ining couple naton is the mga pulis mag-asawa. Oo. Actually, kaya qualified ka na ito kabalikata, Vincent? Actually, ikaw mas overqualified ka na kabalikat wen. Kung mag-intra ka, daog ka na yun. Suluhon mo lang ang premium. So, bantayan nyo by next week. Pero, siyempre, pagkakuhanin nato na inspirasyon na kabalikat, Vincent. yes, kung anong ilan, Oo, nakasari-sari man yung history. Oo. Ang istorya sang ila sining paghigugmaan. Oo. Despite nga sila parihong pulis, Oo. Kaga aton nga ibaluon man no di pa man fix gid no kung ini sila puro gitaga diri na assign sa Iloilo Police Provincial Office. Yes. O kung ang isa man isa assign sa other units or sa other nga lugar man or province or region. So bantayan nyo by next week no alin dara sa oraton nga mga contestant. Kaya kita nga contestant no alin sa first Yes. district, First sa second to district. pakanto sa Oo. fifth, no? Yes, may Aga- sa third man. With special participation sa aton sining PHQ. Oo. Oo, may ari diri, no? So, Ate, batayan. ano daw ko na to ng top 3? Oh, makaga siyempre pagapilian or magadaog ang top 3 ngayon eh. Kaga sa way pa ng kumpisa nga taon sining kablikat Vincent is mayara na kita Yes. nga sponsor. Yes. Kaga nagpasaling na dira no ang Hotel Del Rio. Okay, ang Oo. isa man sa pinakakilalaman ng hotels dira sa Iloilo City. Which is nga mag-offer sila sa nga tatlo sini ka room. Sa top 3 naton sini nga couple nga magadaog. Wow.
May Sana all. may overnight stay. Ay, Free, imagine. with free accommodations. Doon na ganimon lang liwate, no? Oo, kasi siyempre, no, kay amo na vlog pa namin nami sa story ni Kabalikata Vincent. Oo. Kasi siyempre mga inspirational nga mga, May mga- story man. May mga bi kabalikatwin, no? May ara kita da sa muna sa dibla sa through television, no? May ara nga lovers in Paris, lovers Oo. in under the tree. Mga Oo. mo na, no? Tila din sila nga lovers, no? Oo. Amo na ibaluon naton kay sa isa ka semana nga activity naton, dira naton mabalaan kung sino gid pinakabakod nga istorya. Oo. Kako ano ba lang mga challenges ang ila sining na encounter? Kung ano ba lang mapagtilaw nga ila sining nalampuwasan. Kasi siyempre kung ano mga siyempre may makilig moments mada Kabalikat Vincent. Uy, nagkapait eh. Oo. Kapait sa asin, no? Bisan asin lang kung doon lang tawad. Dabi kung nagyan kinila, hindi nga ba, wala gigim sudan, asin lang, no? Mga mamo na. Oo. Tapos nag-unungay gid sila, hasta nga nagdalo pag na relasyon. Nagbunga. Oo. Dala mabalaan. Kaga siyempre no Oo. Kaga siyempre no kung siyempre kung budlay mga daan nga pariyo ka mga pulis. Yes. Kung paano ba nila na survive no kay kung pulis siyempre iba na duty high nga daan sa 24 hours or 12 hours man or iban gani sinimana man gani no kung paano ba nila nalupawasan kung paano ba sila nag-intindihan ay isang ila sining trabaho man kay siyempre kung a typical couple ang iba na siyempre kung asawa is plain or a housewife no mabilin sa balay. Pero kung pareho ka mga pulis, ano ba lang mga challenges dira? Yes. Pariyo may duty mo. Kaga ang schedule, hectic ang schedule, no? Oo. Hindi pa ka mo magsibo sa schedule anay. Mm. Sa isa kadlaw okay lang na, no? Depende abi sa aton man nga ma-assignan. Oo. No, te, okay lang na makakita na ka maaga, kita na makamugabi. Sa Oo. bilog adlaw ang kabataan nyo, te, amo na, no, depende. Amo na makutonta sila kung paano nila inigin manage, kung Oo. paano sila nagstay together. Kaga siyempre kung sa diin bala sila nakilalahay, sa diin bala sila nagumpisa sa ila sini nga pagigumanay, kako anong mga inspirational nga mga senaryo nga pwede nila ma-share sa aton sini nga mga live viewers Yes. nga pwede gid nga makuhaan sang lesson no or sang inspirasyon. Yes, pero kabalikat way, no? By the way, basaon nato na tayo aton sini nga mga commenters Yes. sa Subongaga, no, mga nagatutok sa aton. Sige nagapanguna dire nga aton sining Pick the Family, no, kag ang aton nga PIO, no, si Juris Jade, si Fruit Juicers, and our very baskog-baskog nga technician, no, si Zion Caleb, nagatutok sa aton sa Subongaga. Thank you so much kay Mama Geraldine, no, ang aton sining admin, sa akon nga wife kay Chris Cloud Blusa. Thank you so much Gid sa akon dang utod, no, Julius Blusa. Tol, thank you so much Gid for monitoring. Kay Ibs Arpa, no, sa ano ni RMFB. Good morning Gid. Naga-monitor gid, no, ang aton sining public information officer, at the same time no spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, no other than Police Major Rolando Aranyo. Siyempre si Buddy ga-monitor, kay Post Malone, no, naga-monitor man. Thank you so much si classmate Benedict D. So classmate, good morning, salamat gid. Ang aton sining Bingawan Municipal Police Station nagatutok man, salamat. Kay Hermar Soloberes, no, nga aton dira nga PIO sa Pabia MPS. Thank you so much man. Kay Benji Ganancial, good morning sirs. Thank you so much gid. Kaya aton sini nga Alimujan PCR nagatutok man, salamat. Kay Bel Tribor, good morning sir, watching from Ahoy MPS. Then ang San Miguel Municipal Police Station nagatutok man. Kay Minon Sandrino Alasa, mama kay Mamalasan eh. Yes, kay Mama Kay Ma'am Mignon, ma'am. Mignon. Thank you so much gid for monitoring. Thank you so much Gid. Kaga sa aton sini nga Santa Barbara Municipal Police Station, salamat man. Kaga nagpahabol ang Kalinog MPS PNP. Thank you so much Gid. God bless gid sa aton tanan sa Subongaga. Yes, no, kaga samtang kinalabot naton ang Public Information Officer sang Banwasang Santa Barbara. So ti damo kita sang pagdiskusyonan sa subong adlaw. Kaga ti ano ni kabalikatun, may trivia bala kita. Oh, may ara kita trivia, no? Ate joke lang ko, no, joke. Mga kauturan naton, buwas kita, no, may trivia. Ate preparahan ta ko na nung pinakanami sining no, pinakanami nga question of the day naton, buwas. So, Ma'am Geraldine, ano sa imo? Oh, sige, may trivia kita sa subong taga-antas ang trivia. Samtang Okay. ginalabot naton ang Banwasang una-una nato na Information kabalikat Officer. Vincent ang Public Information Officer sa Ora na. Sara MPS Ano na? Banat. regarding ini sa hacking incident nga nagalunta dira sa nasambit sini nga banwa kagabi.
paano gid balang cost kung nga nagalambot gid sa Labuanay or sa Labanay no kagabi. Yes. So yaran sa linya ang aton sining kabalikat or aton sining public information officer. Si kabalikat Police Staff Sergeant Jethro Tolones ang Sara MPS. Good morning good sir and welcome sa aton nga programa Ilocaps on Air. Kaupo nimo sa Subongaga, kabalikat Vincent kag kabalikat Erwin. Morning, sir. Sir, good morning sir. Kabalikat Erwin, kabalikat Vincent. May ngagagit sa inyo tanan. Kamusta ba lang aton sing chimpodra sir sa banwasang Sara sa Subongaga kay diri sa Santa Barbara medyo nagamatamat or nagaulan-ulan na? Ti pariyo man din sir, medyo maulanon man dari sa Sara Subonga. Okay, so aton sining luyag may baluan kagabi sir no may isa sini ka hacking incident nga nagluntad ra sa inyo sini nga banwa sa dinhi bala nga barangay sir nga nasakupan sa Sara kag dai sino ining mga involved sa sini nga hacking incident. Bali ang natabo ni sa barangay Ardimil, Sara, Iloilo. Bali ang aton nga suspect nga si alias Toto. O bali hinablos ni. Tapos ang tiyo yan nga si alias Manipito. Bali mo ning suspect natong ilabo ni siya. Sang iya nga hinablos. Okay. So sir, ano bala sir ang based sa aton sining investigasyon, ano blang gintunaan sini sir nga naglabot kini sa sa Labuanay? Ano bala hinubog ni ano? Bali nang ang suspect bali nakainom ni diretso sa tiyo ya. Bali mahulang ni sa sangkuan, isa ka sako nga bugas. Oo. Pagkatapos waging desire sa sing tiyo niya nga wala sa ipaulam, ging aligado yung kwan niya, ging labo ya doon diretso ang tiyo ya. Grabe ba? Pero may daan ning iligotano nga daan sila nga ining magtiyo sir? Wala man, wala. Okay. Ano lang gali, hinubog lang ni. Kamusta ang sitwasyon sa tiyo sa Subong sir kag subong man ang suspect naton sa dinhi sa Subong? Bali ang atong biktima ra subong sa Western sa Mandurriao, wali ginabulong ni sa Subong. Kag ang aton nga suspect at large man ni Subong. Oo. Bali ang ang biktima naton ginaulat na lang sila nga magka-ready sa police station para mapailan kaso ni aton na suspect. Okay. So sir sa diin ang igo sa nga biktima naton? Bali sa ulo kagang guya. Abaw ulo gid. So mayo lang no kay Subong treated na siya, ginabulong. Mayo lang sir kay wala naglabot sa nabawi kabuhi ba? Pero ongoing pa nga aton sining ongoing pa sa gyapon aton nga hot pursuit operation sir kabalikat Police Staff Sergeant Tolones sir. Ang Police Subong para na isang papel para naman sa aton biktima magka-ready sa police station para kuha sa statement kag para mapailan kaso doon dayon. Okay. So sir ano ang possible naton nga ikaso sa sining suspitsado naton? Frustrated homicide sir. Okay sir. Mensahe na lang naton sir sa sining suspect basi kung nakapamati man sa Subong kag so of course mensahe na lang naton sa bugos nga probinsya sang Iloilo kay labi na gid sa mga taga Sara dira sa sining agod nga malikawaning kangay sining insidente sir kabalikat Police Staff Sergeant Jethro Tolones sir. Sa mga sarano pag mag-inom responsible gid kagay butang naton sa tiyan hindi sa ulo. Kabalikat Erwin, kabalikat Vincent, may agagit Yes, sir. Okay, thank you so much good sir sa imo sining chimpo sa Subongaga. God bless good sir. Aton sining oras alas 10:27 na saga. Kagaton sining batiano ang Public Information Officer sa Sara Municipal Police Station. Kabalikat Police Staff Sergeant Jethro Tolones. Amo na gani no kabalikat wen ang ilim non ang wala ginabutang sa tiyan. Ginapasaka sa ulo kag palibot-libuton. Kundi ano ang resulta kundi naglabot sa Labanay kag hospital no? Kabalikat kag kaso naman. Kasakit bala panamdumon. Ko halimbawa wala na timo bugas inog pahulam. Piliton gidya kinanglan gidya mang labo no? Ano nakapagi. So ang imo siguro nga gininom kung gidalawat mo to bugas, okay pa. Oo, mas barato pa ganing kilo guro sang bugas kumpara sa ilim non, di ba? Di pila subong bilis ang longlek. Longlek gali, sang longlek. Sa pila lang item sang ilim non, isa lang ilim non, may mga sizes pa na. May junior, senior, may longlek, no, depende pa na sa brand, no, kung ano na ang klase sang ilim non ang
ay mo ginainom, te imagine ka, kung gindalawat mo bugas, nakapadugang na mo 3 botilya, Oo. kung inubos mo to dalawat bugas, kay inubos tigang, busog ka pa. Te imagine na, nag-inom-inom ka, kagkaroon, wala ka nang sinubakal sa bugas mo, mamilit mo. Kung hindi ka papasugtan, labuon mo. Te kundi anong resulta? Te, kung di kasuhan ka, Di mas dako nga libog no, gamay lang nga problema yata ni. Amo na bala no kag imbes nga inom na to kung gindalawat, yung makapoy pa sa no kag kay siyempre kung ikaw man ginaulaman, kung balaan mo na gid nga hindi iman lang garo ano na may bakal sa nilim no na way bakal bugas. Siyempre hindi ka naman maganahan magpaulan, di ba? yes, kaya nga sakit dra ya kabalikat twin, kay magtiyo mo lang. Oo. Tiyo mo malang. Imbes nga magpamilya nga nagabuligan ay kag nagaintindihan ay. Pamilya nga nagalabuan ay. Te way kaintindihan ay tungod resulta ang inaway kag kaso ang inla sini nga nabtan. Yes, so muna no, ginapalinton ginaton diri sa inyo sa Iloilo Police Provincial Office under sa supervision sa aton sina Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo nga ihaganaganon talang no kung pwede ganing hindi na lang mag-inom. No, imagine ka kung pila ng expenses mo sa imo inom sa matagadlaw. No, diaryo lang na. Okay lang na kung may sponsor si mo sa limnon mo. Kung mo bisyo, ngitaan mo gid sa paagi para nga makainom ka. Pero ti paano na lang to kay tinawadaan ka bugas, mangulam ka gid. So ti mo na no, ihaganaganon talang ako pwede makontrol kag ti kadamo na sang mga insidente nga kung sa diin tungod sa inom may nakalabo, may nakabuno, may nakatiro. No kung kisada ko man ang kontribusyon sa sining pag-inom sa makalubong kay limno no sa aton sining pangadlaw-adlaw like for example gani ga-drive ko lang sang mga salakyan dira, motorsiklo, taga mga four wheels nga mga salakyan, pagti under the influence ka sang sining makalubong kay limnon, lain gid no, kumbaga kagid malos gid yang control mo. So that is why ganagan lang kita sa aton mga kauturan kag kung pwede stop na lang naton. Sa aton sining oras nga last 10:30 na sa aga. Sa gyapon ka muna kalantaw sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Sa ika-30th episode na naton with Radio Gyon DYS 106.7 FM. Yes, kasi sa subong aga makadto naman kita liwat sa aton sining mga commenters. Kasi kay classmate Ranel Espinas Abres no, good morning. No, salamat gid mate no sa pagmonitor. Morning mga lovable classmate. Wow, sana all ba? No, sa Limerin ni si classmate no. Classmate hindi ginamo malimtan no pag-amuha mo dira sa amon during that time no nga kita dito sa aton sini nga programa man diri sa Iloilo Police Provincial Office ang sa kape kag balita naton. Yes, no, classmate, thank you so much gid sa pag-amuha sa aton dira. Ang serbisyong tampad sa Borotoknon. No, good morning Borotok Viejo MPS. Thank you so much gid sa aton dira tanan. God bless gid sa aton. Kay John Ronel Lagan, good morning, watching from 2nd IPMFC. Thank you so much. 2nd IPMFC. Kay JM Kat Guest, no, good morning. Dingley MPS, thank you so much, good GM. Kay Limery Municipal Police Station, thank you so much man. Badua, no, good job. So thank you so much, good. Good job man sa aton dira no nga namin tinar naton sa Patagadlaw. Anurdes, thank you so much man. God bless. Okay. Uy, nga aton nga internet na gano. Daw nagadula nga aton sining okay. Okay, ara na. Back to normal so, na. Nadula. Are na si Jerome Marapo no. Ang aton dira nga pikad man sa Carles no si Sir Marapo, Jerome. Yes. So, good morning gid Sir Jerome. Limery. Limery no. Thank you so much gid. Kay Ma'am Jing, ara si Ma'am Jing mula gid si Ma'am Jing nagpalibak. Good morning Ma'am Jing. God bless gid sa imo. Kay Niso Ask, good morning watching from 2nd IPMFC. Wow, very supportive gid. Salamat gid, God bless. Dingley MPS, good morning watching from Dingley gid. Salamat. Okay. Kay Zen Zian, good morning. Salamat man. Dingley MPS man. Janice Abedo Venteroso, thank you so much. Good morning. Estancia MPS. Okay, proceed kita. Nice na babara kaya ara na naka-standby sa linya. Sa aton sining oras nga last 10:33 na sa aga. May kaupo nato na this moment ang Public Information Officer sang Santa Barbara Municipal Police Station. Yes. Regarding naman sa pagkadakop no sang isa man sini ka wanted person. Wow. Teran sa linya si Kabalikat Police Executive Master Sergeant Marites Dilay. Ma'am, good morning and welcome sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air with Kabalikat Erwin and Kabalikat Vincent. Yes, ma'am. Good morning. Yes, good morning Kabalikat Erwin and Kabalikat Vince. Sa liwat mayong aga sa tanan, labi na gid sa pumuluyo sa Santa Barbara, gid sanan nga mga katawhayan nga makalabot ang aton nga Ilonggo Caps on Air. Thank you so much good ma'am sa imo sining timpo sa Subungaga no. Luyag nato yung baloon ma'am meaning may accomplishment naman kamo kagabi pila ni ka persona nga aton sining tigayon sining madakpan kagabi ma'am. Yes, Kabalikat Erwin, ini kahapon lang ni sang aga dire sa
Banuasang Santa Barbara sa alas 10 ang aga. Okay. Ato nadakpan si alias Nonoy, 37 years old, single, and resident of Barangay Calabua, ST, Santa Barbara, Iloilo. Wanted ni sa ano kuning nga kaso, ma'am? Yes, consider na sa top 3 sa municipal level sa Santa Barbara for the crime of attempted murder. Okay, kasano pa ni nga kaso, ma'am, mga ining iyas ining na ulamiran, ma'am? Ini sa Kabalikat Erwin, dugay na ini, tungkol Okay. sa aton nga mapisan nagmatandos nga chief of police ang Santa Barbara mo si Police Major Jose Reyes Pabalan Okay. pagka-track nga nagalit sa aton tracker para ma-monitor ini siya. Voluntary Okay. gid ni sa nga nag-surrender sa aton kapulisan kahapon sang kaagahon. Okay. Sa din subong, ma'am, na ining nga nasambit sining suspitsado or ining akusado, ma'am? Sa subong sa lock-up Diyos ang aton municipal sa Santa Barbara. Okay. Sa Capsel. Panawagan na lang naton, ma'am, sa iban pag dira nga may o nga mga iban nga may mga pending dira nga mga kaso, aton panawagan na lang, ma'am, ilabi na gid sa mga nagapuyo diri sa Banuasang Santa Barbara, Iloilo. Sige, salamat Kabalikat Erwin. Sa liwat, amon ginapanawagan sa ginapalinton sa tanan, labi na din sa pumuluyo sang Santa Barbara, nga kung sa diin, nga may maara kamo da ang mga pending case. Kung ako sa inyo, voluntary surrender na lang kamo para mahitsa na lang nato ng pag-aton maano ang inyo nga mga kaso. Kaya kung sa diin, may mga iban nga daan nga mga agency nga ga-monitor. So, sa liwat voluntary, surrender na lang kamo sa aton kapulisan, kag sa liwat sa mga pumuluyo, among ginapalinton nga padayonan sa pagsuporta sa aton mga kapulisan, kay ang kalinungan, kag ang katawhayan sa Banuasan sang Santa Barbara, padayon sa gihapon. Thank you so much, good ma'am, sa imo sining chimpo sa Subungaga. Congratulations and good morning. Thank you, Kabalikat Erwin, na Kabalikat Ben. Yes. God bless sa tanan. Thank you, ma'am. So yung kaupo na to, no, si Ma'am Police Executive Master Sergeant Marites Dilay, ang Public Information Officer sa Santa Barbara Municipal Police Station. Oras sa Pilipinas, alas 10:36 na sa aga. Kaga speaking of wanted person na Kabalikat Vincent. Yes, Kabalikat Win. Kapon lang gid nga adlaw Pebrero 5, 2024. Nagdangatanan sa 12 na ka mga wanted person, no, ang natigayon sini nga madakop sa Yes. Iloilo Police Provincial Office sa isa lang gid kadlaw sini nga operasyon. So congratulations gid sa aton sini nga mga municipal police station na may naristo no nga wanted person na kapon nga adlaw. Congratulations gid and congratulations of course. Okay. Ano na yan? Paulit-ulit. Pero, Aga siyempre hindi lang na Yes. nagtapos ba din, no, kapon nga adlaw kundi ongoing aton sini nga mga operations. yes. Ilabi na gid sa intensified campaign naton on arrested wanted person. So muna, no, nagapalinton gid ang aton sining Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo sa tanan naton nga mga pamuluyo dira nga kung may nakita amo dira nga do hindi mayo gid kagbalaan ninyo nga makahatag gid sa nga huol, no, sa aton dira nga palibot, no, basi kalagaw-lagaw lang da ang mga wanted naton dira sa palibot. So kinanglan gid naton ang inyo dira nga kooperasyon sa aton sining mga Ilonggo Cops, no, para nga madakpan ini kagati kamo mabla, no, makahangawa gid na iya nga sa isa ka lugar. Makita ninyo nga may mga may mga persons kita nga kung sa diin mga escape be or may mga kaso na nga daan. So kabudlay basi kung ang ila sinanimo nga kaso madugangan. So that is why kung may nakita ka mo dira kag balaan ninyo, no, nga ini may pending nga kaso, so report na kamo sa inyo sini nga pinakamalapit nga mga police station kag dapat secure kamo sang hotline, no, sa aton mga pinakamalapit nga mga municipal police station para nga marespondihan dayon sang inyo dira nga mga kapulisan kay every successful operation, no, sa aton sini nga mga Ilonggo Cops, no, truly, no, nagapasalamat gid kami sa lubos nga kooperasyon sa aton sini nga mga pumuluyo sa bugos nga probinsya sa nga Iloilo. Sa aton sining oras nga alas 10:38 na sa aga. Antes kita maghatag Kabalikat Vincent, no, sa mga fire safety tips. Ato na Yes. naibalikan ang aton sining programa sa subong nga bulan sang pagigugma. Wow, I or, love you. February, no, Love Month. Aton sining search for a couple naton, for a police couple. Nagapasalamat na kita in advance sa Kabalikat Vincent, no, sa Hotel Yes, Kabalikat Del Vin. Rio, Iloilo City. Sa sining paghatag, no, nag-pledge na nga may 3 ka room nga free accommodations. Yes. So sa top 3 winners naton,
magadaog no sa sining contest no sa subong nga bulan. Which is ining Hotel Del Rio ginapanagyahan ni Mr. Alfonso Tan kag ni Mr. Alan Tan no. Wow. Isa ni ka dugay ng hotel dira sa siyudad sang Iloilo. Yes. Kaya siyempre no fourth class or ano ni sa First. 4-star no Oh. hotel no dira sa siyudad sang Iloilo. Yes. Which is nga na-establish no sang 1965 pa Kabalikat Vincent. Huwag ka pa matawo. Si nanay, tatay, Oo. mga ano pa lang ako, baga elementary pa lang sila. Oo, tayo No? makon mo na Kabalikat Vincent no sa muna katugayon. Na-maintinar. Oo, na-maintain no Grabe. nga Mm. good service kag Quality siyempre, service, quality you know. service no Mm. alin sang 1965 hasta sa Oo. subong siyempre 2024 damo sa mga improvements ang mga improvements no nga ginhimo Yes. ang Kumbaga- management kag tagiya sang nasining hotel. Yes, kabalikat win kay sa aton pagkabalon ni as the years go by, no Ah. nakasabay giniya sa mga kumbaga naga-innovate man. No kung ano dira mga trend, kung ano dira ang kumbaga every year by galain ng model no sa hotel, mga setup tanan pati ari ka sunod gini sa trend no kung ano Oo. dira ang uso. So Kaya- kung gusto niyo ma-feel niyo ang Los Angeles nga mga hotel no. Ara dira ma-feel niyo kadto lang mo sa Hotel Del Rio kung gusto niyo, inquire ka mo dira. Yes. Kung baka excited na ning mga couple na to na Kabalikat Vincent no nga way pa makumpisa nga ton sining contest. Oo. So dapat na pa-register na sila dira sa ila sining mga district dira. Ay pilian pa man na kung sino maka-join no sa aton sining Valentine Special sa subong February 2024. Yes, kaga di ba may trivia kita? So Ah. before kita mag-proceed sa aton sining topiko to bade sa pagpalanggana isang duha ka police couple. Oo. No, ang aton nga trivia question of the day naton sa subong aga. So provided may mga qualification kita ha. Oo. So dapat may share badge ka mo, naka-like and share ka mo, followers ka mo sa aton sining nga page. Aga amo na no makwalify ka mo sa aton sining nga 100 peso load. No, sa aton sining nga Wow, 100 peso load ang aton oo. nga pa peso 100 pesos. Oo. Oh, Okay, 100 pesos load. 50 to tali mo. Kaya Oo. bala ko na. Ginaumulan ko ni Ma'am Geraldine. Ay, sorry Pinagin ma'am. ba lang final ta si Oo. kita or Hindi, shit? final na to ma'am. Oo. 100 alwan na si ma'am. Okay. No, ako to sponsor man sa aton nga no, ma-sponsor man ni aton sini nga Oo. public information officer. Oo. Oh, sa subong aga nga aton nga trivia of the day. Oo, ano nga to oh, kung trivia? tutok kiti mo sa subong aga, sino ang nag-sponsor? No sa aton sini nga tatlo ka room no sa aton sini nga top 3 contenders sa aton sini nga Lovers Finest no the search for the ultimate police couple. Yes. Pwede man nila mabutang biskan ngalan lang sa hotel guro Oo, no? ngalan sa hotel. Oo. Ngalan sa hotel na kay malingin ulo mo to sa mga ano to Oo. no kay kung specific mo to. Di siyempre do na mention to ginani ba di pero kung natandaan nyo mayo pagid. Oo. Oh, madugangan pagid ang inyo premium no kung Oo. masaulo nyo to ang duwa no. May duga nga ano Oo. nga May duga nga ano, extended no? Oo, Extended ang load. extended ang load no. Extend 5 pesos lang na. Okay. Oo, te karon na basaon na to na ang winner ano na to i-declare na to ng winner before kita mag-end karon. Yes. So muna no sa bantayan ninyo sa liwat ang aton nga pamangkot sino bala no or kung ano ang ngalan sa hotel ako sa diin nag-offer or nag-sponsor na nga daan sang tatlo ka unit no sang tatlo ka room. Tatlo ka room. Oh, unit tatlo ka room no. Okay. Tatlo ka room sang para no ma-accommodate ang aton sini tatlo ka top 3 nga police couple. Yes. So i-comment nyo na dira dapat may ara ka mga sharer badge. Oh. Kaga siyempre i-comment nyo na kung anong ngalan sa hotel. Pro qualifications na prior sila dapat nakashare sa inyo sa inyong timeline. Aton sining Facebook Live sa subong aga. Kaya pwede nyo man dira mga other posting pagin nato no, hindi lang aton sining Facebook Live. Kaga continue dira sa pag-post no sa aton or pag-share sa aton sining mga posting and mga advisories diri sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. So sa aton sining mga live viewers dira no, pwede hindi magyuya no nga mag-join sa aton sining lingaw-lingaw question of the day. May 100 pesos load courtesy sa aton sining admin no. Police Master Sergeant Geraldine Magbanwa.
Kagabuas, no? Kasi siyempre, love month, subong kabalikat, Vincent. Di Oo. dapat mangin malwan kita, no? Oh, level up Oo. na. Bali subong 100, buwas 50. Oo. Ano kita ma-level up. Yes. So sa subong nga kabalikat win sa pagpadayon sa aton sini nga mga topiko mapapiawan ta na aton sini nga mga commenters. Oo. Okay, kay Janice Abedo Venteroso, no, good morning, watching from Estancia. Thank you so much. Ninit Gihon Obilios, thank you so much, man. Wow, watching here at in Pampanga. But I'm an Ilonggo. Wow, thank you so much, Gid. Ma'am Ninit, no. God bless gid sa imo dira. So halong gid kita always. No, ang masay na Municipal Police Station nagatutok man. Salamat gid, God bless. Kay Lacson Roy, good morning. Thank you so much. No, San Dionisio MPS naman ni. So God bless gid. Ang Barutak Nuevo MPS, good morning. Thank you so much gid. Kay Mama Mary Ann Liba, no, isama dira naton kay Lunggo Caps. Yes. Dira iya sa Banwa sang Kabatuan, no. Si Mama Liba. Yes. Sa Gimaras doon siya. Okay. So, ma'am, good morning. God bless kita. Thank you so much. Kid. Kaya Nene G. Flores, thank you so much, man. Kaya, okay. Ang technician man nato, no? Dira kay Sir Ray Espia Umalay. Technician, station manager gali, no? Thank you so much, Kid Sir Ray. Sang Key 5 News FM. Thank you so much for mentoring. Thank you so much, Kid Sir. God bless Kid sa imo. Kaya Alvin Lagarto, morning watching from 2nd IPMFC and 1st Maneuver Platoon. Salamat, Kid. Thank you so much. Kay Abiha Alfonso, watching from 3rd Maneuver Platoon. 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. God bless. Thank you so much. Kay Christian, good morning. Watching from Lemery. Thank you so much, Gid, Sir Christian. Kay Mama Jenna Feabeto, ma'am, good morning. God bless, Gid. Salamat. Jan Val Panes, salamat man. From Dingley MPS. Kay Sir Solon Villanes, good morning kapi kag balita anchors. Police Lieutenant Villanes Solon, Deputy Chief of Police Concepcion MPS watching. Thank you so much, Gid, Sir Villanes. God Thank bless, you so Gid. much. Kay Christian Igona, good morning from Banati MPS. Kay Eddie Mars Magbanwa. Okay, sa diri lang kita guranay, Okay. balikan na lang naton karon. Thank you so much, Gid, Sir Eddie Mars Magbanwa. Sa aton sining oras nga alas 10:45 na saga. Aside sa aton sining Valentine special sa subong nga bulan. Yes. Antes sa kita magatag sa mga tips nato na or sa aton nga fire safety tips sa Kabalikat Vincent. Ato na naipasiplatan ng mga pila ka mga proyekto kag programa sa inyo sining Milocap sa subong nga bulan. Yes. Una dira no nga aton sining bloodletting activity dira sa 1st District sa probinsya sa Iloilo. Bantayan nyo no by February 15, no? 15, no? 15. So, atensyon dira sa taga 1st District sa aton singa probinsya. Sa mga luyag mag-donate no, sa inyo sining nga dugo no, pwede ka mo ka makigangot no sa aton sining nga mga municipal police station dira sa 1st District sa Iloilo. Yes, aton dira mga kauturan no nga may bulawanon nga tagipusoon sa pag-extend sa ila bulig through sa pag-donate sa ila sining mga dugo no. Ara kita dira sa 1st District of Iloilo this coming February 15 kati kumbaga a little pain no, a life to gain. Yes. Gamay lang na iya nga sakit kagat sa subay pero ang mabuligan naton makasugpon kita sa kabuhi sa aton sining nga mga kauturan nga nagakinahanglanon. Nagakinahanglan gali. Yes, no, sa aton sining nga mga kabanwanan dira sa 1st District or sa mga pumuluyan naton dira nga luyag mag-donate sa ila sining nga dugo. Makigangot lang kamo no sa mga 1st District municipalities naton dira. Dira sa Banwa sang San Joaquin, no, Igbaras, Gimbal, Miagaw, Oton, Tigbawan, mga kabanwanan gani. Tigbawan, Tubungan, no, mo ng mga Banwa, pito ka mga Banwa dira sa 1st District sang probinsya sang Iloilo. Nabi na dapat. Kaya sa sunod naman nga quarter, no, sa 2nd District naman kita. Yes. Pasunod lang. Pasunod lang, no. God nga sa isa ka tuig, pila ka oralos tanan nga mga district is maagyan naton sa sining bloodletting donation activity or blood donation activity naton. So by February 15, dira kita sa 1st District. I-announce na nato na soon, no? Kung di nang kitagid nga specific nga Banwa. Yes. Pero sigurado dira sa 1st District kita sa probinsya sa Iloilo. Ila tanay kita dito And of course, ang aton sining Bidator de Iloilo. Buhay, ingatan, drogay, ayawan. Dira kita sa 4th distrito, no? Sa mabot sining February 25. Domingo inaang adlaw. Kag inisyal naton sining ruta no alin dira sa Banwasang San Enrique. Going to kag diretso sa Banwasang Banati, Iloilo. Ang sikat sa Kasag Festival, Banwasang Banati. Okay. So ang regardless dira sa aton dira nga mga motorista, mga motorcycle enthusiast, open ka mo dira no, open kita sa registration, libre na no, kabalikat wen. Yes. No, kadto ka mo sa pinakamalapit naton dira nga
municipal police station sa dira sa 4th district of Iloilo, no? Regardless ang kung ano man dira nga unit or brand sa motorsiklo nga may ara ka mo, hindi lang tricycle motorsiklo kaga provided Single lang ang motor, may ara kita, no, legal ang aton siling mga papeles, registered kaga with a license. Yes, no, amo nang tawag nato na kabalikat Vincent ka mga clean riders, no? Yes. Kompletong dokumento updated kag siyempre nakasuksok sa mga proper attire or proper gears, no? Yes, kahit tanda naton that time nga kita sa dalan, suroy-suroy kita sa dalan, no, we serve as a role model sa aton sining mga kabataan kay makita nila wow, rides kompleto ang gears, no, muna kita na kung helmet ilugon sa bataan na. So muna dapat gina-promote naton ang motorcycle safety naton, no, ang pagiging defensive driver naton. At the same time, ini one of our advocacy, no, sa aton sining kampanya kontra illegal nga droga. Kay ti ang bida iya ginino program sa aton sining the Department of the Interior and Local Government o ko na DILG, no, pero pag abot diri sa aton sa Iloilo Police Provincial Office ginmodify, no, ginpanambi pag ginato, no, through sa initiative sa aton sining Provincial Director kag pagpanikasog man sa aton sining Chief Picado, no, kon Provincial Community Affairs Development Unit Chief Police Lieutenant Colonel Jojo Urbano Tabalok tamo na ginibong Bida Tour de Iloilo. So magikangot lang dira sa mga municipal police stations naton kag siyempre, no, ang syudad sang Pasig, no, included na dira sa 4th district. So magikangot lang kamo dira sa Anilao MPS, Banati MPS, Barotac Nuevo, Dingle, Dueñas, Dumangas kag San Enrique kag subong man sa Pasig City Police Station. So kita na kita dira sa mabot sining Pebrero 25, 2024 sa 4th distrito. Yes. And of course, ang aton sining Project Akosman sa subong man nga bulan na kabalikata Vincent. Yes, ang mag-aarangkada na. Yes. So bantayan nyo sa mabot sining tentatively, no, sa February 16. No? Ang aton sining Project Akos nga pagalonsar diri sa Saman Cabanwa or dira sa Banwa sang Pavillanos mabot sining February 16. Ini nga Project Akos so kung natagan atensyon aton nga kabataan ulikdan kag suportahan. A special project no nga gina-crafted kino sa aton nga Provincial Director. Yes. Police Colonel Ronaldo Palomo with the support sang officers sa Ladies Club. Officers and of course advisor kay Ma'am Mrs. Lynn Grace Galas Palomo. Ako nga matagan atensyon ini mga kabataan no nga which is nga kumbaga daw na neglect na sa aton sining komunidad. Yes. Ang pinagi sa sining programa Project Akos. Ginatudloan naton si mga pumuluyo no nga i-embrace nga educate ining mga pumuluyo naton kung paano naton tipanon kag tagaan atensyon ining mga kabataan or children with special needs. Yes, of course, go with the special participation gid sa aton sining Provincial Social Welfare and Development Office. No, ka aton dira nga PWD focal person, no, ni Ma'am Rara Ganson, no, kay si Ma'am gini ang nag-orient not only sa aton sining mga children with special needs but of course no sa mga parents, no, on how to treat their children with special needs. Kasi usually may ara kita tikang or matagadlaw nga kumbaga na use na kita sa daily routine naton, sabi naton okay na, but without knowing no nga may mga bad effects gali ni or nagapalala pa sang situation sa aton sining mga children with special needs. So that is why no i-orient kita dira no kung paano naton tratuhon no sang maayo ang aton sining mga kabataan. It's because no they are ones no nga vulnerable no in different kind of abuses, no. Ang pinakalala diri ang mga sexual abuse sa aton sining mga children with special needs. Kasi hindi sila incapable sila sa pag depend sang ila sining mga kaugalingon, so iba na gipusipos na lang. So that is why ini nga programa no ang ilunsar no ginalunsar gid naton no para hatagan gid sila sang importansya no da nga ma-feel sang aton sining mga children with special needs that they are really part no sang aton sining society. Yes. Sa aton sining oras nga last 10:52 na sa aga. Yes. Ang Iloilo Police Provincial Office no sa pagpuna sa aton nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo. Nagapasalamat gid sa kalwan sang Iloilo Provincial Government sa papamuna ni Governor Arturo Toto Defensor Jr. Sa simpre may mga bago kita nga mga equipment body no. Thank you so much kid Job. Nara kita nga bago sining SWAT van. Kag subong man may ara kita nga mga bago nga unit sa nga iconic handheld hybrid nga mga radio communications naton. Yes. Kagit panagtag sa tanan nga mga kabanwanan naton. Pag may ano pa, may DSLR camera pa. Yes.
So amo kita amo na ka supportive no sa aton sini ang aton sini nga Iloilo Provincial Government no sa under the leadership sa sa aton nga governor. No other than Governor Arthur Tuto Defensor Jr. Kiti nabi ang collaboration, nabi ang partnership sa aton sini nga provincial government at the same time sa aton sini nga mga local chief executive sa aton sini nga mga Ilonggo Caps. Under the leadership sa aton sini mapisan man nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo. And of course, speaking of provincial government, yes, buddy. aton sining governor na nakasuporta man sa kampanya sa aton nga provincial director sa pag-training sa mga sniffing dog sa Kabalikat Vincent. Yes, Agon Kabalikat nga mapabaskog pagid ang aton sining kampanya sa seguridad sa aton sining probinsya ining mga sniffing dogs ongoing ang training. Yes. Kapag deploy sa mga border controls naton, Yes. kasubong man sa mga port areas agon nga mabantayan ng pagsulod sa mga contraband. Yes. Pinanggit sa pag sa intensified campaign naton against illegal drugs. Yes, amo na yakit ma-undergo pa sina no almost mga 6 months ni Kabalikat Win no. Oo. Nga training para ti mahasa gid ang aton sini nga mga ido dra nga ti gamay-gamay lang na karon nga may litib lang gamay mapanimuan dayon. So ti maano naton no matapna naton ining illegal nga mga droga kagawon ano pa dira nga mga sahi sa droga no nga magasulod diri sa aton nga probinsya ti kumatapna na amo nang kanami kay dira pala sa border nga daan masala na. Yes. Katong makalusot man dira sa aton sining border ng aton sining mga handheld radios no hybrid communication radio naton. Yes. Madasig man ang paglagas sa mga perpetrators just in case nga makasulod sa aton sining mga borders. Yes, hapayawan naman aton sining mga commenters kay may nagsabat na. Okay. Geraldine, no, meron na no. Sa aton sining oras nga last 10:55 na saga. Antes ang aton sining mga fire safety tips no, aton sining mga viewers anay mga commenters naton na Kabalikat Vincent. Yes, Kabalikat Win. From Barotac BOMPS watching, good morning. Thank you so much gid Sir Glenn Centino. Of course, ang Saraga MPS naton nagatutok. Salamat man kay Jan Olive Tan. Thank you so much man from Carles MPS. Thank you so much. Kay Sir Ome Proponga no, kay Master Furatero dira sa PPO no, Provincial Plans and Programs Unit. No, thank you so much gid sir for watching. God bless gid. Kay Irene May Aya. No, good morning watching from WCPD Dingley MPS. Thank you so much gid Ma'am Irene. Kay Mystic Mac no, thank you so much gid Mystic Mac for monitoring. San Enrique Municipal Police Station. Oy, may sabat. Do si Ma'am Geraldine amo na ni siya. Okay no? Mano patatani no, i-declare pa natani before we end sang program. Galing kay nagsabat na sang insakto. So ang winner naton sa Subongaga sa aton pamangkot sino or ano bala no nga klase sang hotel ini ang nag-sponsor no sang 3 ka room sa aton sini nga top 3 contenders sa aton sini nga search for lovers finest no ultimate police couple. Yes. So ang sabat naton Hotel del Rio. So ang nakasabat sa Subongaga ang winner naton ang San Enrique Municipal Police Station. Congratulations! So nakasabat ang Dingle no. Congratulations gid. So si Mystic Mac no, watching from Barotac Biao. Salamat gid kay Ma'am Miriam Liba no. Circle in. Wow. Thank you so much gid. Thank you so much Ma'am Miriam. Okay, kasabat makita no. Salamat ma'am, God bless. Serbisyong tampad sa Barotacnon, Hotel Rio. Kinaulihes siya. Okay. Thank you so much gid serbisyong tampad sa Barotacnon. Ang second Iloilo Provincial Mobile Force Company nagsabat man puti ang nakauna sa nato sa aton diri ang San Enrique gid. So kay Ilada Nepet sa Roda Nova. Good morning sir, watching from 2nd IPMFC 3rd Platoon. Salamat. God bless. Serbisyong tampad sa Barotacnon, sponsored by Alfonso Tan. Lihin na kita sa nami matani no. Kaga Red Hat no, watching from 2nd FMFC. Salamat man kay Nino Alcarte Ayuma no, Sarento, good morning. Thank you so much for monitoring Sergeant. Ahoy Pen PPCR, good morning watching from Ahoy MPS. Natos Vincer, good morning watching from 2nd IPMFC. Kaga sige balikan ta naman niluwat ba di kayo kadamura mo. No? Okay. Sa aton sining oras nga last 10 seconds 8 na saga. Magata na kita sa mga pila ka mga tips and reminders. Agon nga malikawaning pagluntad sang sunog. Ay siyempre nakapadulong kita sa bulan sang Marso no nga which is nga mo ni kasagsagan gid sang init. So magata na katangandaan sa mga tips and reminders sa Pebrero pa lang. Yes. Actually no sa nga previous nga weeks nagatag man kita sa mga reminders. So ginasulit-sulit naton ini agon nga mangin-aware ang aton sini nga mga pumuluyo ilabi na gid diri sa probinsya sang Iloilo.
Yes, kaga by the way, no, ginagreet ginaton dira sang isa ka mayong aga. No, greetings sa sa aton sining Public Information Officer, no, si Gerard Castor. Na Gerard Barbershop, no, dira sa Banga Mirlo, Santa Barbara, Iloilo. Gusto niyo mapagunting ka mo? First class, no, kanami. Sa kung anong anggulo makuha gid, no. Ara si Sir Gerard dira sa barangay sa Banga Mirlo, no, Santa Barbara, Iloilo. Yes, thank you so much. And of course, aton sining safety tips, no, nga mahatag, no, sa gud nga malikawan aton nga mabiktima sang or masunugan kita. Yes. So nadara ka balikat Vincent, no, nga gina-encourage kita naton nga kung may mga ano man lang kamo dira, no, may mga or maka-afford man lang kita makabakal sa mga fire extinguisher. Kay mas manadasig ni sa kabalikat Vincent, no, nga magapula sang kalayo. Yes. In case nga may mga mag-ibwadra nga kalayo sa inyo sininga panimalay. Kagasubong man kung siguraduho naton ng mga nakasaksak bala, no, sa aton sining mga kuryente bala naton. Yes. I-make sure naton nga standard ining mga electricals nga ginagamit naton or mga electric wires nga mga cables nga ginagamit naton dapat standard. Yes. Kay iba na biga kalunay, no, kag iba na sobra ka sa nga init is makaka-cause na sa maka-spark dira. Yes, kabalik ka twin, no. Ini kalabanan dira ang ginatawag bala ni naton nga octopus connection. No, kay ti ang naga-supply sa aton nga wiring, butang buti pang outlet 12 man lang na ang numero eh. Ti ang imo dira ginasaksak, ang saksakan naton capacity be tag-apat na ka kasakit. Ti kung naubuson mo na tanan kag tanan nga appliances mo dira nakasaksak sa isa lang sina ka outlet, ti ang tunaan sina maurasan dira or ma-overload, no? Gainit Overload, no? Kumbaga sobra sa consumption sang capacity sang wiring, so that is why mas spark ini kag tunaan sang sunog. I-avoid nato nang magamit sa mga extension, no, kay extension ay dapat sa mga temporary lang ina. Yes. Pero hindi dapat dira ang saksakan sa inyo sini nga mga ref dira, plansa, aircon, no. Ang iban bala ni nga ang outlet mo duwa lang kabuho. Pero may isaksak ka dira nga outlet, may extended pa may extension, may ang ginsaksak mo dira nga isa ka outlet, nga extension, ang salaksakan to 4 ka bilog. So tiyan mo na, no, octopus connection kita, so amo na tunahan sa mga overload kag paki-check na lang sa inyo sino mga electrical installations, no, kay kung medyo daan-daan naging man ang wiring naton dira kabalik twin. So kumbaga hina na sa resistance sang load ang aton sini nga mga ang naga-cover na bla sa wiring sang kuryente. So that is why kung pwede na naton islan na naton na, no, kay may mga expiration man na mo. So kag kung kisa may mga kinadtan bla sa mga ilaga na. So, pwede gina naton mapangisla ng mga wiring naton. Check mo naton from time to time sa babaw sang kisamita. Yes. Ito hindi naton na makita kay iti mostly tago mo sa babaw sang kisame ang aton sila nga mga electrical installation. Kag subong man another tip pag mahatag naton. Yes, kabalik ikawan man naton nga mga flammable materials bala, no, kagay sa mga pinta dira karon or may mga ini dira nga dasig bala makudta, no, kay hindi yung pagibutang dira sa inyo nga dalapugan. Yes. So lay palayo-layo ina kag avoid man nga bula din na sa init mga item nga mga flammable. Agon nga hindi maka-cause or maka-spark sang kalayo dira sa inyo sini nga panimalay. Yes, speaking of sa mga flammable naton, eri pagido dugang naton mga lighter naton ni kag pusporo, palihog, no, hindi nyo man pagpangbutang-butang kun sa diin lang, especially kung may mga kabataan kita. Kag ang inyo nga mga balay dira is made of light materials. No, kung makita na karon nila may lighter da or may pusporo kag magsulusindot ba tapos kagid. Wala kita yasang sikpon sa balay ta kung ang pangansang inyo kabataan da kag masunog ang inyo mga panimalay. So pwede ilikaw naton taguon sa mga taas nga bulutangan hindi nila balabot kag kung pwede i-educate naton ang aton sini nga mga kabataan nga hindi paghampangan kay bawal ina. Kagasubong man ang pinaka-importante pag i-rise, may mga hotline numbers kamo or may mga emergency numbers sa inyo sining mga cellphone. Yes, kangay sang number sang Bureau of Fire, Bureau of Fire and Protection dira sa inyo sining area, no. Just in case nga daw hindi nyo masarangan nga iapulahon or ano drang kalayo, at least makangayo kita sang responde sa inyo sining mga right agencies na ilabi na gid ang Bureau of Fire Protection. So muna nga nino kabalik twin, muna ang balbla sang iban. Okay lang kuno ni mabaan kay hindi ka masunugan mo. Ti kung mabaan ka, ang budlay mo lang di kun tama nagikadalom nga baha, pati balay mo karon to anudon. Pati ikaw kiday malumos ka pag kiday, no, di ba? Ti usually ang mga baha ni ti butang mo hasta tuhod or sa hawak mo. Ti kumbaga may ang mga gamit dira ay masulbar mo pa. Kun baha.
Pero pag-abot isang kalayo, once na kalayo Like na yung matupok si mo, Oo. pag halimbawa, wala ka gilayo nakatawag sa aton sini nga Bureau of Fire, ang mga Oo. biyahe bisang Bureau of Fire halin sa aton dala nga banwa pakanto sa aton panimalay mga 15 minutes pa Oo. Di pag-abot ra sa inyo, Upos na. upos na. Why na ta sang i-repair pa? O kung may ma-repair ka pa mo kung guba mo. Oo, So amo na dapat maging mabinantayon kita kagari bala ka bagid kabalikat wen dugang naton ang mga gasto bala ni naton nga galik. So kung pwede before kita magtulog, so ang mga gasto naton i-off naton ha. sa doon kita dapat. Yes, okay kung mag-leak na kagdakpon sang mga kandila nyo da or kalayo, Oo. ba ti sige abong gid. Nan, kung mag-brown out pag no, likawan naton nga mag-sindi sa kandila kag magtulog man dira, Oo. diretso. Hindi tulog. lang, yes kabalikat wen, hindi lang Oo. pag i-off ang gasto, i-unplug gid ang mga appliances before kita magtulog kung Oo. wala naman lang naton ginagamit. Yes. So muna po ang mga pila ka mga safety tips and reminders naton. Yes. Aton nga malikawan naton nga may biktima sang sunog. Yes, Sa aton sining nga oras nga alas 11:04 na saga. alas 11 ano na? 4 na. Ay sana all. Okay, ang aton sining nga greetings sa lang kabalikat Vincent. Okay, so congratulations kita no sa San Enrique Municipal Police Station. So message lang si Ma'am G. Tayo ara na. Okay na, tag na Okay. 100 peso load yang sa angkor ya wala. Okay, kay Esods Ed Al Erot, no, watching from second IPMFC, third maneuver platoon. Thank you so much, Gid. Ono Okay. 7, salamat man, Ono 7, no, second IPMFC man. Pulis ko, no, New Lucena present. Wow! Thank you so much, Gid, pulis ko, no, sa iladra nga OIC, subong sa New Lucena. Yes. No, Police Captain Ryan Orleans, no, nga Yes. diri nga Deputy Chief man sa Assistant Pikado naton before. Assistant Oo. Picado naton before, kasi Sir Yes. Orleans, sir. Good morning, Good Gidra. morning, Idra. Yes, Archer, no? Watching Okay. from second IPMFC man. Salamat gid, Archer. Ahoy PNP, thank you so much man. Kapita mga idol, especially kay Sergeant Magarso. Wow, may ano ka ba de? May Especially. oo. May special kaya ba de mo do batsoy. So congrats ba de? Ahoy PNP Okay, PCR, good continue. morning idol. Thank you so much gid Ahoy. Kay Tess Lopez, salamat man ng Santa Barbara MPS. Kay Chunggo, thank you so much gid Sir Kay Chunggo. classmate magbanwa dira. Yes, Oo. classmate. Good morning. Salamat Good morning, man sa kid. imo. So si classmate di ba, remember naman, isa man Yes. isa sa nag-amuma man sa ato, no? Dito That sa time Wano sang Ahoy. Yes, ang nag-kape kag balita makita dito. So classmate Ah. yung go. Hindi kay namon malibatan hasta mag-retire ta, no? Kaluyan. No, God bless gid sa imo, classmate. Good morning, gid. Idra. Kay Risa John Maganto, ma'am. Salamat Good man. morning, Good morning. Idra, ma'am. God bless kay Mama Fardo. Wow, sent Good morning, good ma'am. 100 stars. Wow, thank you so So, much, ma'am, Gid. thank you so much gid, ma'am. God bless gid sa imo. So salamat gid, ma'am, no? Si ma'am top 200 siguro kasi no 100 kay ma'am. Oo. Okay, may na 200 naton nga total subong ah. Wow, salamat gid ma'am. God bless gid sa imo, ma'am. Thank you so much. Top fan gid na naton si ma'am eh. God bless gid, ma'am. Thank you so much, Gid. Kay Gracia Lan watching from Pasig CPS. Thank you so much gid Pasig, ma'am Gracia Lan. Ang yes kay classmate naton Divine ara siya. Good morning, classmate. God bless gid sa imo, mate. Kay Amelie Sibusa Villarreal. Good morning PCPL Magarso and Blusa watching from Barangay Siwalo Maasin. So Good salamat morning. gid ma'am Amelie Sibusa Villarreal. God bless gid. Kay Christy Nisa Robi, good morning sir, watching from Estancia MPS. God bless. RJ, good morning, second IPMFC. Salamat gid. Randy Saiko, salamat man from San Dionisio MPS. Kay Yaso, Dingle MPS, thank you so much man. Si kumpare ko da last tunek, no? Kay Pre Nicolas, salamat gid sa rinto for monitoring. God bless gid. Thank you so much. Leo Angelo Castro, ang aton dira nga public information officer sa Pasig City Police Station. God bless gid sir. Thank you so much gid. God bless PNP watching from Pasig. Okay, salamat. Ang San Enrique na to, no? Ara na nabato ni na. Tote buwas paged. Oo, pabulubudlayan tamangkot. Okay, dapat budlay kita dapat kabalikat Vincent. Oo, dapat may mga equation gid mga trigonometry para mabalan. What is the value of x and Oh, y? value of X and Y. Ang result Q. Okay, last but not the least naton nga commenter si Tyro Caro. Good morning Ilonggo Caps. Good morning. Watching from Lambunao. God bless. So, Okay. salamat gid no, Tyro Caro. Kag sa aton kay Chief of Police dira sa Lambunao Municipal Police Station, Police Major Jojen Suega. Sa aton sining oras nga alas 11:08 na sa aga. Nagapasalamat kikita no sa inyo sining nga pukupod sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Gilitan na kita diri sa Ilonggo Caps on Air by next week, Tuesday na naman. Kada alas 10 of alas 11 sa aga with tie-up kita no with Radio Ugyon DYS 106.7 FM. Yes. Of course, bantayan nyo man buwas ang aton sining kape kag balita.
Kada alas 11 naman sa aga, tubtob alas 12 sang odto. Live kita nag-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Miloy. And of course, nakatayap kita with Radyo Gyon Santa Barbara. Sa ngalan sa aton Provincial Director, Police Colonel Rado Palomo. Sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo. Nangin ko po ninyo sa subong agang inyong mga kabalikat. And of course, with our technician, no, kabalikat police or patrolman, Kenneth Ang. Skoge. Ini ang inyong mga kabalikat. Ako si Police Corporal Erwin Magarso. Kag may dugang kita nga comments before we Okay. end, no? Si Con Gabes na watching from Dingla MPS. Thank you so much, Ged. God bless. Kay Ivy Brillo watching from Mina MPS. Thank you so much, Ged. Inyo kabalikat. Vicente Blusa Jr. Inyo masaligan.